Hugot na ginapabantayan sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kon TTMO ang mga modernized bus nga hindi maglabay sa ibabaw sang ungka flyover. Ini kasunod sa pagsangit sang vertical signage sang isa ka modernized bus ang tinalikdan nga adlaw. Sunog kay Mr. Oldarco Garbanzo as TTMO head, mayara sila sang ginapahamtang nga traffic enforcers nga may karato lang nga nagapahanumdom magdumilian ang paglabay sa modernized bus sa ibabaw sang flyover. Ini sandig man sa direktiba sang Department of Public Works and Highways kon DPWH Region 6. Ginpahayag man ni Garbanzo sa ila pagadakpon ang sinuman nga hindi magsunod sa amo nga direktiba. Report nagikan sa Iloilo City ini sa K5, Jenny Kauyon para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.